Bacolod. Sinisya nga pagpangusisa ni Police Major Ramel Sarona, hepe sang Police Station 1, antes sa tabo ang insidente, gaparada si Sabare sa corner San Juan, Luzuriaga Street, Barangay 13, kag nagahulat sang pasakero. Ginpalapitan sang wala makilala nga suspect si Sabare kag gintiro sa tangkugo nga nagresulta naman sang iya kamatayon. Sa pagpangusisa sang kapulisan sa CCTV malapit sa lugar sang insidente, nakita nga ang tagluthang sakay sa motorsiklo, nakasuksok sa itong jacket kag naka-helmet. Nagaduda naman si Sarona nga posible ginabutangan pa sang silencer ang punta sang armas sang suspect abungod wala sa may nakabati isang ginlutang ang biktima. Nagpakigangot na mga kapulisan sa pamilya ni Sabare agon hibaluon ang posible rason sa pagpatay. Nakuha sa lugar sa insidente isa ka basiyo sang bala sang kalibre 45 ng armas lutang kag isa ka deformed slug. Nibaluan si Sabare ang miyembro sang task force kasana. Nagpahayag naman sa pagkasubo ang mga opisyal kag miyembro sang Task Force Kasanag matapos ginlutang ang ipatay sa naligid ng gabi diri sa siyudad sa Bacolod si Gistoni Sabare. Suno kay TFK National Founder John Chong, si Sabare isa ni kalehitimo nga miyembro sang Task Force Kasanag sa masobra isa na katuig kag aktibo nga nagasuporta sa mga programa sang ila organisasyon. Dugang pa niya Chong ang TFK bilang force multiplier sang mga kapulisan. Nagatugyan sa mga pulis ang madasing investigasyon para mahatagan hustisya ang kamatayon ni Sabare. Ginmanduan man ni Chong ang mga opisyal sa TFK nga magpatigayon sang emergency meeting para sa bulig pinansyal nga mahatag sa pamilya Sabare kag tun-an kung ano pang sara nga mabulig sa ilang organisasyon para sa madasig nga investigasyon sang amo nga kaso. Arestado naman ang isa ka lalaki matapos nga nagmaoy kag nakuhaan sa ginapatihan ilegal nga droga tagtalas 12:45 sang kagahon sang Hunyo 12, 2022 sa Barangay 3, Banwa sang Hinigaran. Ginkilalang suspect nga si Arnaldo Guzon alias Jingle, 47 anyos, soltero, isa ka OFW kag residente sang Zamora Street, Barangay 3 sa amo nga Banwa. Suno kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran PNP, nakabaton sila sang report gikan sa isa ka concerned citizen kag nagpahayag nga may isa ka lalaki nga nagamaoy kag nagatugas ang kinagamo sa lugar, rason kon nga nagresponde gilayon ang kapulisan kag gindakop si Guzon. Nakuha kay Guzon ang 7 ka mga magagmay nga heat seal transparent plastic sachet sang ginaligara shabu kag iniyang nagabugat sang tunga sa gramo nga may standard drug price nga nagalabot sa masobra 3,000 ka pesos. Sa karon preso si Guzon sa kustodiya sa Hinigaran Police Station. Ginatunan pa sa Silay PNP ang kaso nga ipasaka batok sa 20 anyos nga lalaki nga ginreklamo nga nagpangawat sang cellphone kay nakuhaan pa sang illegal nga droga sa siyudad sa Silay sa tuong Hunyo 11 Sabado nga adlaw o kung Sabado sang gabi. Ang ining suspetsadong ikilala kay Richard Pagaduan, 20 anyos, ang Hacienda Mariano, Barangay Bagtik, siyudad sa Silay. Suno kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sa Silay City PNP, ginaligarang ginhulam sang suspetsado ang cellphone sa isa ka minor de edad nga babae, apang wala ini ginuli. Gindakop si Pagaduan sang kapulisan bangod sang kaso nga pagpangawat kag gindala sa police station. Sang ginrekisa nakuha sa suspetsado ang 3 ka sachet sang droga nga ginabulbanta nagabugat sang 2 ka gramos kada gabili sang 13,600 pesos. Pahayag ni Petate, incidental to lawful arrest o kung pagdakop bangod sang reklamo nga pagpangawat ang unang ginhimo kay Pagaduan kay ginatunan talang kaso ipasaka batok sa iya karon nga adlaw. Ginahulat pa sa Silay PNP ang resulta sang drug test kay Pagaduan. Lingdoging kawat niya ng cellphone sang bata na nag-report dire. Then pagka nasa iya dire sa station sang gina-press siya para determine kung harap ka dalang cellphone, kita sa Cebu. Sir, in-inquest naman sa kayang naman is incidental to lawful arrest. Pilason ng 53 anyos nga amay matapos ginlabo sang kaupod sini sa Ilimnan sa Lanete Street, Canlaon View Subdivision, Barangay Blooming Street, Banwa, Sangbursya, nagligad nga gabi sang Hunyo 11. Ang biktima ang ginkilala kay Rodolfo Relos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Archie Mujares, 58 anyos, kaga parehos nga residente sang Canlaon View Subdivision sa amuman nga Banwa. Sinisya ang investigasyon sang kapulisan ni baluan nga upod sa Ilimnan ang biktima kag suspect, apang may nagluntad nga binaisay. Nagpauli ang suspect sa nga balay kag nagkuha sang binangon kag ginlagas ang biktima kag ginlabo. Pila sa ulo kag nawala nga abaga na angkon sa biktima kag karon ginabulong sa hospital diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod naman kay Police Captain Gerald Muya, Acting Chief of Police ang Murcia
Police Station. Ginausisa pa sa kapulisan ang madalom nga rason sa krimen. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sa Murcia Police Station. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Mga Pinoy nga wala sang trabaho, nabuhinan. Samtang Defense Secretary Lorenzana, maayon ang kondisyon matapos malipong. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Sa aton mga ka-action, Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kay tumakami pinagaman nga amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat Sakay Lulet Dialagdon dera, kag Joe Dialagdon, good morning sa inyo. Karina Villaflor, Aldrich Jan Apil, Andrea Dennis, Arthur, kag Suman Austin, James Villaflor, kag sa ibang padra nga pamilya ni Miss Jinke bala sa DSB, good morning sa inyo. Yes. Kay Turco Jongko, Turks, morning sa imo tol. good morning. Brandy Wine. Wine na, brandy pa. Brandy Wine. Dira sa may Villa, Iloilo. Very familiar to me ang inyong lugar. Elvira Helogo, good morning man. Araman si Elgar Flores. Si Miss Ana Sinoro, good morning. Christine Menyes Villalobos, good morning Tintin sa may Banwas ng DSB. Kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo, good morning dira naman sa may Bago City. Yes, kag si Cielo dira. Yes, kag kay Excel Faye, good morning sa inyo. Barky Tribe, good morning. Amo ning tamyaw yagina or lain naman yo. Damo na Good morning kuno kay Yulo Ardong. Do Riho na sila. Sige. Good morning dra sa inyo tanan. Si Sao. Evelyn, isahon na lang. Evelyn Sinaon, good morning man. Kay Sir Noel Amar, dra sa may Canada. Kamusta Canada, sir? may aga. Mavic Bernesto, good morning man. Sa may Paris, France. Mavic, Watching Bernesto. from Paris, France. Ano nga na yung good morning sa friends? Bonjour. Bonjour. Posible ni Bla mo Blau. Bunsay? Bunsay, tanom na yun, no? Ano rin mo yun? Bonjour. Bonjour. Kami, no? Kabudlay ko pala sa friends mo? Gani man. Budlay gid man. Maguro, makuwanta friends lesson sa Action Dorsai. Pwede, gid. Pwede. Sino matudlo sa aton?
Si ano si Mavic Bernesto. Oh, si Mavic Bernesto. Narek. Bernesto. Narek. Yung malang bonsai. Ito yung bonsai, tanom na sa Japan na Tanong na yan. yan. Di Hindi ba? na yan mo yung motion boy. Si Chen Bon voyage, di ba kasi Zamora. ka? Bon voyage. Bon voyage. Anong bon now? A good. Amo na. Ang bon is good. Oo. Di ba? Mas na nga Kasi may iban pag hindi niya meaning. ang bon? Oo. Basta daw, ang bon na is good. Nasa mo, kita mo, magsalita ka good morning, bonjour. Oo. Bonsai, good tree. So kung magsiling ka itong good. Good. Bon. Bon. Hindi ang motion boy ako. Dumayong natin sila. Kay Faustino Capillo Navarro Jr., good morning. At Tia Kimeriman, good morning sa imo sa may mursya. Mailanda nga pagpamati. Consistent ganyan si Atia, action boy ah. No? Duway ka Yes! absent siya, Oy, no? may absent siya si Atiya. May durugaan siya award ay. Oh, imunta sa ako. Ibutan sa guro sa Dean's List. No? Tapos after 1 year, meron sa graduate siya with honors. Ah. High honors. Amo na. Ano sa imo, be? Galing hindi mo ito eskwela. Si Makigan, tapos ang teacher. Lain lang nga award na ito ni Hatag sa iya. Ano lang, the early bird catches Early worms. early worms of the year. Oo na. Tindihan mo. Early bird of the year. Early bird. Consistent. Consistent person of the year. Yes. Hindi galing Ano na? person kay ano siya. Dugay Kay palibog. kagamay gid siya. Doon hindi pa siya pwede tawag person. Charot lang. Ano lang, kiddie meal. Kiddie meal. Consistent kid of the year. Kalay. Sige. Sige. Si Che Zamora, morning Mandira. Si Milili Oligo sa Banes Cafe. Dira sa Highway Tangob. Good morning. Good morning. Kag naglibong ulo to sa kay Athea ko na nung iya to. Di may hara na naguro aton nga mga kwan. Mga ka-action guro ko na nung ila recommend nga award kay Athea. Gani man. Nai-award na siya man. Baklanta sa gro binangkal ay. Oh, Dawan ako pwede kita, gid. dawan ako kita di kay kumpare mo Jonathan. Ha? Kasi kumpare mo Jonathan dawan ako kita. Tike, wag man nabaligyan, di ba? Base na son si Mana. Ay, sininga si Mana, may drama, kita no? Aha. Eh, last week wala eh, so subong may araw. So, base makabaligya si pareng Jonathan. In fairness, wala ka namin sa binangkal ya. Ay, Nanam, no? Oo, wala ka bakala. Baka Bakal eh. di mo ito ginhatag, yaman? Kuya, di sa balay ginakuan ko na ya. Sta ginakuan ko na sa ng ginakonsumo. Wow, amazing. Early bird gets the worm. Oh, na kay maling kay Ma'am Van. Early bird. Amo na nga sila nila ko. Ang ako na lang, early bird catches the early worms. Kay temprano mo na worm mo. Ay, ko gani, beautiful worm. Early bird Kaya ko na- catches beautiful worm. Kay kun ang worm nagpadlaw-adlaw na, way sa dakpan mo kay way pa sa tani kagwa mo. Na. Di ba? Kaya early man sa tingnan dakpan sa early bird. Wala. Grabe history ba, no? O standby sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutoon sa Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Detalye na sang mga balita nasyonal. Nabuhinan ang kanamuon sa mga Pinoy nga wala sang trabaho sa adtong Abril tuig 2022. Sunod sa report sa Philippines Statistics Authority, yara sa 2.76 milyones na lamang o kun 5.7% sa mga Pilipino ang wala sang trabaho tubtob sang Abril tuig 2022. Mas manubo ini kumpara sa 4.14 milyones sa adtong Abril tuig 2021 kag 2.87 milyones nga jobless atong Marso tuig 2022. Ginpahig pa sa PSA nga ini ang pinakamanubo nga kanamuon sa mga Filipino nga wala sang trabaho halin sa nag-igo ang pandemya sa COVID-19 duha ka tuig na nakaligad. Naibaluan yara sa 48.39 milyones ang kanamuon sang labor force sa pungsod kag employment rate sang Abril ang record sa 94.3% ug 45,631 milyones nga Pinoy nga may trabaho ikumparar sa 93.6% ug 45.018 milyones sang Enero. Ini ang pinakamataas nga employment rate halin sa nag-umpisa ang pandemya. Yara na sa maayo ang kondisyon o sitwasyon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana matapos nga malipong samtang nagatambong sa programa sa ika-124 nga Independence Day kahapon nga adlaw Hunyo 12, 2022. Sunod kay DND Head Executive Assistant Peter Paul Galvez, stable ng kondisyon sa Tiglikom kag sa karon nagapahuway na sa isa ka pribado nga hospital. Ginklaro naman ni Galvez nga wala nag-collapse ang Tiglikom kag conscious ini. Natalanan naman nga magpagwa sa official statement ang Department of National Defense ang sa sitwasyon sa Tiglikom. Ginmanduan sang Malacanang si Anti-Red Tape Authority Deputy Director General for Operations Undersecretary Ernesto Perez nga magbulo sa posisyon ni Jeremiah Belhica bilang Director General sang ahensya tubtob sa katapusan sang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 30. Ini matapos suspendihon sang Ombudsman Sanday Belhica kag iban pang mga ARTA executives nga Sanday Deputy Director General Eduardo Bringas, Division Chief Cheryl Pura Sumagi, kag Directors Jedrick Nang kag Melanie Salvadora Aspirin. Ginmando sa Ombudsman ang tunga sa tuig nga suspensyon bangod sa mga reklamo nga graft nga gin-file sa mga opisyal sa Dito Telecommunity Corporation kag parang punggan nga ang maini nga monopolize ang investigasyon. Si Perez ang una ginapoint bilang pamuno sang ARTA sa tong Disyembre tuig 2018, antes ginapoint si Belhica sa tong Hunyo tuig 2019. Liwat na naman yung nagluntad ang panibago nga phreatic eruption sa Bulkan Bulusan kahapon las 3:37 sang kagahon Domingo, Hunyo 12, 2022. Sa ginpagawang advisory sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naglawi ka na sambit nga paglupok sa sulod sang 18 minutos. Sa isa kapahayagi na pahayag ni PHIVOLCS Director in Science Undersecretary Renato Soridom Jr. nga may katason nga 1 kilometro ang plume sini nga hindi visible sa ila camera monitors. Bangod sini magapabilin sa alert level 1 ang status sa nasambit nga bulkan
naman nga nagakahulugan nga yara sa gyapon sa abnormal ang kondisyon sini. Sa karon wala naman sang mga report nga napilasan kag ginakinahanglan nga i-evacuate bangod sa nasambit nga paglupok. Madumduman una na nga nagluntad ang phreatic eruption sa Bulkan Bulusan sa tuong Hunyo 5 takna alas 10:37 sang aga. Ginklaro naman sa Philippine National Police nga wala sang special treatment sa tag-iya sang sport utility vehicle nga nag-hit and run sa isa ka security guard sa Mandaluyong City. Ini kasunod sang naresari nga reaksyon sa publiko angot sa giniligar kabudlayan sa pagdakop sini hindi kaangay sa mga ordinaryo nga driver nga gilayong ginaresto sa tiyon nga involved sa iban nga vehicular accident. Sa isa ka statement, ginpahag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo nga gilayon ng aksyon ang kapulisan sa among insidente. Matag pa ni Fardo, hindi na pag-imbitahan pa sa questioning ang nagamaneho sang SUV kaging kilala kay Jose Antonio San Vicente Jr. Ini bagod mayara na sang patong-patong ang kasong na-file batok sa iya sa Mandaluyong Prosecutor's Office kalakip na ang frustrated murder kag abandonment of one's own victim nga paglapas sa Article 275 sang Revised Penal Code. Samtang, gipasaka naman sang obstruction of justice nga kaso ang tatlo ka security guards sa Ayala Heights Subdivision matapos balabagan ang pagsulod sang kapulisan agud kadtuan ang puluyan sang nasambit nga suspect. Patay ang isa ka Indian national matapos makaengkwentro ang isa ka pulis samtang yara sa akto sang pagpang-hold up sa kaangay nga Indian trader sa Bamban, Tarlac sadtong Huwebes, Hunyo 9, 2022. Sa inisyal nga investigasyon sang Philippine National Police, timing nga nakalabay si Police Corporal Reynante Baga sa Barangay Anupol sa Bamban takna alas 12:25 sang hapon o kung sang udto kag personal nga nakita ng insidente. Suno kay Baga nagpalapit siya kag nagpakilala nga pulis samtang ginmanduan ang mga suspect nga buyan ang ilang mga armas. Sa baylo nga buyan ang armas gintutok pa sang suspect ang armas sa pulis rason nga napilitan ini nga magpalupok. Napatay ang isa sa mga suspect ang ginkilala kay Prince Deep Singh, isa ka Indian national. Nakapalagyo naman ang isa pa ka suspect sakay sa motorsiklo. Pahayag sang biktima nga isa man kay Indian national, ginhold up siya sa mga suspect kag ginkuhaan sang 80,000 pesos. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Good morning, anay kay Nancy Clavel Alvarado Discutido. Kay Jenny Salgon, kag Angel Caniel, good morning man. Ara nagilisikuan na si Jonathan, si Bia Jonathan. Jonathan Bia. Morning dira sa imo. Inyong ipapatihan na aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.